Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Mayang gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinarya kita sang panahon, medyo makanay-kanay palibot ta. We have Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi. Mayang gabi, Action Bay, kay sa aton mga listeners, sa ariatag naton lakat sang aton tiyempo sining gabi. Martes kita karon Hunyo 8, tuig 2021. Naga-influensya ang southwest monsoon o kon habagat nag-apekto dito sa Luzon diri man sa aton sa Kabisayan, upod ng Metro Manila, ang Central Luzon, Pangasinan, Cavite, Batangas, Palawan, kag kaprobinsyanan sang Mindoro. Ang isa ka weather system sa ato ng muning Intertropical Convergence Zone o kung ITCC naga-apekto sa ibang nga bahin sa aton kapungsuran. May pag-umguom ang kalangitan hasta nga magalumo ng kahawaan. Pag-ugdan lang is may naligwin ng mga pagulan o kung pagpanaguob nga tugay ni sa southwest monsoon ka ginaupdan man sang ITCC. Diri sa nakatungdan nga bahin sang Luzon kasarangan ang huyop sa hangin pakadto sa direksyon na Bagatnan nakatungdan pakadto na Bagatnan southwest to south nga may kasarangan nga kadagatan, while ang sa iban nga bahin sa aton pungsod nagapabilin nga may mahinay hasta sa kasarangan man nga halin man sa direksyon gihapon na Bagatnan nakatungdan pakadto na Bagatnan southwest to south nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya, nakatungdan sa Kabisayan o kon Western Visayas, lakip na ang aton probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod,
nagapabilin man nga may pagulugal o mga aton kalangitan asa nga magalumo ng aton kahawaan nga may dala lang ni naligwin nga mga pagulan. Kag napaidalom kita sa mahinay asa sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin maghalin sa gihapon na bagat na nakatungdan pakadto ng bagatnan o kon southwest to south aton mabatyagan sa kabugusan sang Isla San Negros. Walang itagay warning advisory nagapabilin ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanayas sa kasarangan lamang. May takos ini sa aton nga astronomical tide 0.6 to 2.1 meters, no. Ang taob karon alas 10:58 sining gabi 0.9 metro ang takos sa kadalumon. Ang hunas magabalos alas 3:40 karon sa kaagahon sa takos nga 0.5 metro ang kanabawon. Alas 6:04 nagtunod si Haring adlaw magapakita ini si alas 5:22 po sa aga. Ari kita aksyon drive 26 hasta sa 32 degrees Celsius o konstantay 8.8 sa hasta sa 92.6 degrees Fahrenheit. Aha. So may kabugusan sa aton lakan ni Tiempo sininga. Kadto kita kay Kanlaon. Yes sir, yes sir. Si Vulcan Kanlaon wala siya nakadetect bisan isa lang ka volcanic quake, no. Mayo sa 24 oras nga aton obserbasyon. Sulfur dioxide asupre ginbugayan na takos ini sa 934 toneladas sinilang pizza 7 sa Onyo kagapon nga adlaw, no. Ang ground deformation data nga padayon ginaobserban sa aton GPS kag electronic tilt meter nag-record nga may deflation sumugod sini nga Marso 2021. Although ang edifisyo nagapabilin nga gamay lang ang inflation sumugod sang Hunyo 2020. Amo ni mga parameters nagahatag indikasyon nga may hydrothermal or tectonic nga proseso nagakatabo dito sa kay dalum-daluman sang sulok-sulok ni Vulcan Kanlaon. Well, sa earthquake information, way kita may nakita nga baggo nga nagtayog diri sa aton palibot, Negros Occidental kag Negros Oriental. So, amo ni lakat sa aton Tiempo si Vulcan Kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system action right. Atong si LPA daw medyo nagkanay-kanay sir Gan, no? Waay na to, kay Tunaw inland to? siya nagtubo mo. Diri siya nagtubo sa Borongan City, Eastern Samar. Kung siya magtubo, may chances nga magkusog pa siya. No? Agawon siya sang amihan kag ITCC. So nalusaw siya ining hapon kag ina sa ngagara siya. Sige, mayo man tingala ko man daw mayo ng silak-silak sang adlaw. Sige, may sir. Mayo Salamat gid sir, may gabi. Sige, mayang gabi. Yes sir. Sa balita, una sa aksyon. Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Medyo mainit-init ng palibot unlike before nga kada hapon, las 3 pa lang, las 2, gagom-goom na kagabundak gid si ulan. Action firing line. May man makapulo pa munyaga, may man ginta nagapugong ko mag-inulan, pero kung kisa do tamaan man ka lawig kagadamo man blano, do kulbaan man kita Nagligan nga Sabado sang gabi, pila ka porsyon dis Bacolod, medyo nagsaka-saka gid ang tubig. Action firing line. Amo na nga aton sini nga panumdom kada gabi sa aton nga pagpangalagad sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman tanan ang aton gid nga pagpangamuyo sa mga gabi, O Lord, ubayi kami sa amon nga pagpangalagad sa mga tawo nga naga-monitor sa Sinimatinion kag sa akon diri nga naga-programa kag sa mga kopdanan ko pod sa bugos nga pamilya. Ubayi kami, O Lord, sa matag adlaw nga tanan, no? Salamat gid sining adlaw nga gin-provide mo nga safety kita kag wala sang dalag ko nga mga insidente kag aksidente. Patuloga kami karon, O Lord, nga sulhay ka makabugtaw buwas nga yara sa gihapon sa maayong kahimtang. Ipalayo kami sa mga balatian, viruses na kag iban pa. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla 7.5 na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga adlaw Martes kita Hunyo 9 na 2000 kon Hunyo 8 na 2021. And bukas ng aton sini nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph sa web natin YouTube plus ang aton sini nga Twitter account, ang aton sini nga text hotline 0963 7570874. Mga kaksyon, please lang, 2 to 3 liners lang, ayo lang ko sa inyo, kag nami gid ka may opinion kamo sa aton sini nga mga topiko, pero hindi lang brutal kay para mabasahan tagid mga kaksyon. Aksyon Brian Warden, aksyon firing line. On board na, Top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon firing line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Ang Negros Occidental Provincial Police Office mga kaksyon padayon nga gina tika-tika kag gina monitor ang tanan nga mga tinawo ni Michael Divinegracia. Madumduman niyo si Michael Divinegracia, ginakabig ini isa sa madamo lang nga drug group leader diri sa probinsya sang Negros Occidental nga napatay didto sa Rizal Province. According iya sa NOCPO, may mga pang downlines ni siya before diri, meaning mga tawo niya nga ti subong padayon gihapon nga nagahikotar sa pagduso kag pagbaligya sang illegal nga droga. Aksyon firing line. Samtang sa NOCPO gihapon, preparado na gid man ang kapulisan kon camera ang paghahambalan nga gamiton sa mga operations. The problem ng subong kay kinahanglan pagid man na i-training ang kapulisan. Digli basta-basta ini nga pagkapyot mo sa camera action names dahil mo lang katiro sa kamerada sa operation, dapat tun-an pagid nila ini. No? May mga sekreto pa ini nga buhaton. So, diri sa aton sa Negros Occidental may 192 unit na sang cameras, body cameras mga kaksyon. Kada syudad may ara santag GC16. Ang mga banwaya way pa. Aksyon firing line. Di magamit abini sang aton nga kapulisan sa no panigamiton man kung amo malaning solusyon sang mga pagduda sang publiko nga mga tanim dira or pananom sang mga ebidensya sometimes sa mga operations nila nga padugayon tapang pag-usaro sini kung amo malang ni. Ang iban nga balita makaksyon ti padayon ang search, rescue, retrieval operation sang aton sa mga otoridad. Sining 5 ka tuig nga bata ho nga nalumos didto sa La Carlota, kaluluoy man no? Kabay pa nga makit-an ini, although nga ti hopeless na gidman. Halos ang kalabanan kung buhi pagidman ini, no? Kung buhi ini kay ti halin pa sang kahapon to nigad nga adlaw, ti do alanganin na importanteng lawas. Aksyon firing line. Para makit-an man sang pamilya sa katapusan sini nga pagpahuway mga kaksyon grabe no. Tiyan mo na black sulit-suliton ta kadagabi ama ginikanan naton hindi gid pag bulag sa inyo sini panan-awan kag panulukan ang inyo mga kabataan nga mga minor ba no mga minor labi na gid nga yara kamo nagapuyo sa kilid sa mga kasubaan no kay kadelikado gid iya sang tubig. Aksyon firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad ari na may sabat na si Attorney Rinicito Novero, no? Monitor tos manong guro subong sa Handumanan Elementary School 1, no? Tong eksklusibo nga ginreklamo diri sa aton kagabi ining quarantine facility nga daw hindi quarantine sa mga tawo kundi daw quarantine sa mga kasapatan. Action firing line. May patoganing dog cage ko sa balay Action JM mo kay kadadlaw ginasilhigan ko pa. Pero atong video nga ginpadala sa aton di pagsulod sang mga naging quarantine action names, susko puryagaba, patawara sa nagapanihapon sa pagkadamak, gidiyak. Action firing line. Feeling ko lang ang mga tao nga nagalibot sa idalom sang liderato ni Attorney Novero, amo gining may problema, di mo? Kay kabalo kita ining konsihal nga ini ni gusto ya sang kaangay sini nga trabaho, guro, nagaplo pa simple, hindi ginman guro sa Attorney Novero, ya naga isa-isa nga isudlon-sudlon, ginantaran nga mga kwarto, May mga tawo gini nga sa laligan da, pero lang tawan tani karon sa Batyak Action Del Salazar Abe. Action firing line.
Ang iban nga balita makaksyon diri sa Bacolod, dotayan mabiktima ho si Law District Congressman Greg Gasataya sang text scam mga kaksyon. Grabe no? Kung nahitabo ba, puwerteng kinananay kung tani kung kinananay sang susin o na lang makaon kay ang scam gani nga text gani kag ambot lang kung paano ini hatagan sang atensyon man sang aton kapulisan kag otoridad. Action firing line. No, permi na lang gid nimo mga tawo lang ang gamito ng ngalan sa mga public officials ma-order sa kalan-an tapos kadtuon lang kay may meeting muni muna igo murahon way yan namang-an ang public official nga ginamuno nila. Action firing line. Sige, sa Negros Occidental hibaloon taman karon mga balita with action Marlon Hinovia. Ano ni mga banwa kag syudad iya nga daw way kamo gana mang bakuna da? Action firing line. Ang mga nabakunahan nyo do pila lang kabilog do way kamo ya. Hindi usod ang COVID-19 sinyo. O, da pambawion to mga bakuna. Paano ta karon makalabot sa 70% around Negros Occidental man? Maghambal kita 70% sa bugos nga Negros Occidental. Dapat sa kada banwa kag syudad may 70% man kamuda nga nabakunahan sa inyo sa population. O, tikon way kamo nga pangbakuna da, way ginigurugan ng mga alkalde da. Action firing line. Base makahimo sa tikang diring probinsya tindi inamayan. Las 7:12 na sa aton nga pagpangalagad. Sini nga hapon ginkasuhan na si Engineer Takulod, Andre Takulod mga kaksyon, check taday karon sa patrol. Amo ni siya ang ginatudlo nga may kahilabtanan sa pagpanumba sa mga mangrove dira kag reclaim sang Sumag River mga kaksyon. Action firing line. Ginayo taman ang patrol sini gabi. Ano ining dalan dira sa may circumferential road nga nabuslot iya ginlabyan sang truck. Action Brian Warden. Action firing line. Sa aton karong pagbalik dugay-dugay at trakahon tani mga balita sa lokal pero didto tamang lugayawon gamay lang sa nasyonal. Ang balita politika sa nasyonal, abi mo Action JM, ambot kung boto ka man ni sila ne. Daw dako na gid ang transactional sa kunje nga ang tandem iya ni Tito Soto for Vice President and Ping Lacson for President. Do ka maayo no? Do ka okay no? Ining duha ni duay ko kabati sa mga scam kag mga natawag naton corruption no? Labi na gid si Lacson no? Duay ko kabati tuod mo. Do ka okay gid no? Ang yada legislation no? Legislation dira sa Senado, pang-ukat dira sa mga indi amo kag swabe niya kay Lacson. Way ko yung baligya sa iya, pero ti ako galantaw kabla sa integridad kag kung ano dapat ang background sa isa ka tawo. Do pariyog na isang amigo ko, tali nga kanutan. Action firing line. Nga sulit ko gina kay na idolize ko na si kanutan nga basta corruption gani ga pamiriphi gina siya Action firing line. sa Bacolod. Padlaga ni sa ihan. Kundi guro konsihal, basi congressman, mayor, bisan din lang. Ubusay kwarta. Action firing line. Nakadlawan ko man kay na nga balita. Ambot ko na bukaran ni Action Ani. Kasi Action Ani nga amon mapisan di sa news center mo. May news Action An nga mapapili presidente si Madam Leni Robredo. Ang iya vice president nga ginatumbok si Vico Soto. Era na. Duway pa man no. Pero ara na sumo nagahuring-huring na mo. Sige ko gani na ano man ni si Vico Soto. Dira ka lang anay bla sa imo lugar. Action firing line. Although nga ti grabing imo sining abilidad, okay gid pero do kalamhan pa, no? Nakalamharon pa kung sa mga baka bla daw tatlop lang ka bulan na imo kadakuon, hindi lang anay mag-atraka sa mga dalagko gid nga kwan, no? Although nga ti ang abilidad sa tao puwerte. Action firing line. Amat-amat lang anaya, alkalde, pagkatapos congressman, tapos congressman senador, kag matuon gina pila ka adlaw sa edad mo nga magpresidente sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Subong daw linong si Manny Pacquiao, no? Si Manny Pacquiao daw linong, daw napun oran gid siya sa kwanto mo duwa gid to ka kuno isa ka job man lang to gani sa convention dito sa Cebu nga way siya gin invite. Action firing line. Daw napun oran gid siya guro istamak gid ang ego isto mo. Kung nga daw way gid sa katong kaaw nga way sa gid invite to sa convention sang PDP laban. Action firing line. Siya pa naman ang presidente mga kaksyon.
Sige Bo. Chodoro naman, ang former Defense Secretary before ni Gloria Macapagal Arroyo, nagapakyut-kyut man subong siya, qualified man si Sara Duterte gid magpresidente. Oo. Di siya gahulat man lang siya kuno. Ba, tingala ko nagtambong gid siya sa birthday. Action firing line. May dala na to guro nga meeting. Pero ang ato na naman bisan sino pang ang mangin presidente sang pungsod Pilipinas mga kaksyon, tamda lang kami nga pumuluyo. Action firing line. Amo wala nang aton, way naman kita iban pa nga ginalagas pa ang pumuluyo, dapat unahon gid. Action Brian Warden. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon ti didto sa Masbate yaho. Sini nga adlaw, 3 ka ginaligar miyembro sang New People's Army ang nagkalamatay in action sa nag-engkwentruhanay sila sa katapo sang Joint Task Force Bicolandia sang 9th Infantry Battalion kon 9 Infantry Battalion kag Pro 5 Police Regional Office 5 mga kaksyon. Action firing line. Mga 30 ka mga NPA ang enkwentro nila sa sulod sang mga 15 to 20 minutos nga pagbinalos-balos sang lupok mga kaksyon. Ang resulta, 3 ang nagkalamatay sa hanay sang NPA kag nakarecover sila sang madamo kag dalagko nga mga armas luthang kaangay sa mga M14, M16, mga M653 mga kaksyon. Action firing line. Ngagin ka sa ining Joint Task Force Bicolandia because sa nagligad nga Domingo ining grupo sang NPA sunod sa report nagpalupok iya sang bomba didto sa ila sa diin bao napatay gining football player football player aksyonan nga si Keith Absalon kag ang iya sini nga tiyo mga kaksyon kag may samaron pagid. Action firing line. Tini nga mga tawo, mga inosente, ini mga civilian malang ini, magluwas sa bomba nga nagsinigabong, pinaniro pagid nila niya ang nagkalamatay, ambot ko na nung sala sining mga kabataan nga ini. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa national, according iya sa Philippine Statistics Authority o PSA, nagdangat iya sa 4.14 million ka individual ang nadulaan sang trabaho last April mga kaksyon sang ginpatuban iya ang ginatawag nga ECQ, Enhanced Community Quarantine, didto iya sa National Capital Region o kon NCR Plus ang subong man Metro Manila, Cavite plus ang Laguna, Rizal, Bulacan. Action firing line. Timas dangdako ini siya sang 3.44 million individual, i-based mo siya last year ina nga April man mga kaksyon. Grabe yan Ti imagine mo gid man trabaho labi na gid ang mga trabaho nga isang kahig, isang tuka, hindi kid kagwa ati sigurado gid magutman ka gid. Action firing line. Kon ibasihan pagid siya mga kaksyon sang Hulyo 2020 ati mas damo ti last year 15.8 million pagita mo around the Philippines na tumakaksyon. Kiti amo gini mga bulan nga gin-lockdown ang halos bug-os nga Pilipinas because of COVID-19 mga kaksyon. Paningkamot lang kita mga dudong kag inday dira Hindi ta pag-isaligma atong kagalingon sa gobyerno kung ano mga ulo ayuda mangita gid kita sang ideya kay ning pandemya hindi kita dapat deserving sining pandemya nga ini galing kay ti biyan sang kontrol naton ini ari na gid man ini hala panginbatuan ta ini. Action firing line. Dala pangamuyo gid Ang iban nga balita sa national today, may ara sang 4,777 ang panibag-o nga COVID-19 cases nga nagdulong na sa 1.2 million pesos 1,280,773, 56,452 ang ang naka-aktibo gihapon, ang naka-recover diri 1,202,257, ang patay 22,064 na. Action firing line. Ari ang talalupang doon nga balita mga kaksyon kag we don't know kung paano nyo nihatagan sang pag-intertinar ining balita mga kaksyon, ining ginatawag nga ginpaboran kag daw okay man kay Presidente Rodrigo Duterte ang mga suggestions. Ang isa din nga suggestion ni Chief Presidential Legal Counsel nga si Attorney Salvador Panelo kay Presidente Rodrigo Duterte
nga kasuhan sang murder ang isa ka tawo nga nagalagaw ilabi na gid nga inisya ang positibo sa COVID-19. Action firing line. Grabe na niya. Perte na ni, no? Pwede man nga reckless imprudence mga kaksyon. Ang pagpahangop diri ni Panilo sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga once nga positive ikaw, kag naglagaw ikaw sa damo tawo, kag nakapanglaton ka didto, kag napatay pagid, meaning may napatay ikaw, rason nga murder ang kaso nga i-kaso sa imo. Action firing line. Ilabi na gid kun hungod ang imo sini nga paglagaw-lagaw, kag may ideya ikaw nga positive ka gali. Sagi ka paya kalibot mga kaaksyon. Di amo na nga murder ang kaso nga i-file sa tawo nga positive sa COVID-19 nga nagsuroy-suroy sa mga mass gathering. Action firing line. Pero lantawon tani, hindi tama ni sila di man nato ni mahambal nga ano ini klase nga mga ideya man kay mga abogado ini sila tanan, hindi ka man mangin Chief Presidential Legal Counsel sang Pilipinas, sang presidente, kung hindi ikaw abogado kag hindi maalam. Si Presidente Rodrigo Duterte maalam kung maalam gid. Action firing line. O galing daw ka overkill naman ni, no? Daw ka overkill naman ni nga kasuhan mo murder ang nagpositibo nga nakagwa lang or naglagaw hungod sa kadam-an mga kaaksyon. Action firing line. Ini hulat-hulaton ta kung ano naman ni ang mga kritisismo kag ano naman ni ang mahambal sang mga tawo angot sa sining overkill or sobra na nga hatag sang penalidad kung matabo gid man batok sa mga tawo nga nagpositibo apang naglagaw mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Last 22 na sa aton sini nga pagpangalagad na og ko diri sa lokala, no? Unahon ko lang sa Action Day sa Salazar sa aton sini nga pagpangalagad. Kay kagabi ko madumduman ninyo, naka-interview kita eksklusibo diri sa Action Radio Bacolod. Atong nagreklamo nga nagsulod sa quarantine facility sa Handumanan Elementary School 1. Nga muklat nila sang ila kay pagsulod nila abig brown out ato during that time Saturday nagainulan pa. So do kawaay lang bi. Pero pagbukas sang suga mga kaaksyon, sus tumampad sa ila sini pananawan ang madamo nga upos sang sigarilyo, mga use na nga mga styro mga kaaksyon nga kalan-an, mga botelya sang soft drinks, kag iban pa nga way gid limpyuhan nga quarantine facility. Action firing line. Magluwas sina nga kahigkoon mga kaaksyon. I am very sorry sa aton sa mga nagapanihapon subong. Ulugwantahan nyo lang anay kaya mo ng isyo ta. Ginabot sila sang ila sining call of nature kaihion kag kauuon. Nagpadulong Action JM sa CR. Kag didto again tumampad ay ang tuman karingkam kag kahigko nga sahi sang comfort room. Action firing line. Ting question diri kung sudlan man ang gina sa mga tawo nga nagpositibo, dapat may ara gina sang advance nga nagpaninlo dira. But after that sang paninlo nga ina kung may ara na sang COVID positive, ti ang tawo nga naga-istarda subong for a while, amo na ang responsable nila or responsibilidad nila nga magpaninlo. Pero ang tawon tabi ang sabat ni Attorney Renisito Novero mga kaaksyon, kay siya in charge sa mga quarantine facility mo. We have Action Dale Salazar. Action Radio City Hall report. Magluwas man sa balita na Action Dale regarding sini anoning text scam nga dotaya lang mabiktima diri sa Lone District Congressman Greg Sataya isahon tamani. Kagang balita na Action Dale dulong sa aton sang D3 Bayo mga kaaksyon. Action firing line. Action Dale, maayong gabi. Action Brian, nakuha din natin sang paya at reaction si Bacolod City Councilor Renisito Novero ang chair sang Quarantine Center Action Team sa Bacolod City. Ang ito reklamo Action Brian sa gina-quarantine nila sa may Handumanan Elementary School 1 kagabi, no? Timo sa nga pangalagad. Simple gid lang Action Brian ang reaksyon ni Attorney Novero kuno siya kung may higko tiluan
kagkon mga isang bulig, may raman sang in charge action by ang quarantine center. In kaso nga nagakinahanglan na sang bulig sa pagpaninlo ang dira no sa may quarantine center sa may handuman ng elementary school 1 action by. Actually according kay Councilor Novero, wala pa action by naglabot siya sining igkalupangod ining reklamo no sining natungdan nga gina quarantine dira sa area action by. Rason nga malyati hindi man patas no nga i-post gilayon sa social media kag pakalainon bala ang gobyerno mangod sining reklamo action Brian. According kay Councilor Novero, ang syudad di nagatingwa man ng LGU nga matagan sang libre dira nga pagpiner, libre nga bulong kag pagtatapa ang gina-quarantine action na Brian. Rason nga nagapangayo siya sang paghangop no kutob sa mga gina-quarantine action Brian. Kung madumduman ko naka-interview ko ni kay Councilor Novero mo kay hindi mo ni ang unang atin action Brian nga may mga reklamo or complaints sini nga quarantine center ilabi na ko na katinlo ang paghambalan action na Brian no. So according kay Councilor Novero, tanan dapat mag-sakripisyo sa pagpakigaway kontra COVID-19 action. Pero action del dali gid lang sanggon ta kada. Kung mag-inamo na malandi nga magsakripisyo kita, di ba? Si COVID-19 ari na ni subong mo, no? So dapat nakapreparar na ta sang mga facilities naton, hindi man niya kay on the spot lang nga ginkabutang kada because nga anong natabo sa imo kundi si COVID-19 last year pa kag ang pinaka connection dire kon positive ka facility. So may giniya dapat why ginigali gin preparar action del. Yes, action Brian. No? Kay according din kay Councilor Novero, actually damo man niya sa mga public school nga gin-utilize bilang quarantine center sa Bacolod City. O galing action Brian no mawod man sa mga limitado bilang mga resources, hindi tanan na alala kay action Brian. Basta nga may atang option in kaso din man kung may mga nag-positive action Brian, pwede sila actually ka hotel quarantine o galing sila niya ma-shoulder. Pigado man na action del. Hindi man agro amo ng sabat nga pa hotel ka mo Di ba may fund ang gobyerno ta. Ang facility action del is part na subong sa aton sa mga bulubayanihan na bla. Ang facility nga gina-provide sa mga nag-positive, part na iya sang ginatawag naton nga gina-preparar sang gobyerno lokal kay ginalauman naton nga butangan tana sang tao tapos amo ning isabat action dahil. Actually, siyempre, ang hotel do option na siya no sa mga nag-positibo bilang pwede sila nga mayroon sa sang option nga pwede sila ka hotel or in quarantine. Ugali nga sa mga sa mga hindi makasarang ginapili nila action Brian no kung ilabi na po na mild man lang kag asymptomatic no ang COVID-19 na patient dira sila ginabutang action Brian sa mga pampubliko nga eskwelahan diri sa may syudad sa Bacolod action Brian. Diyan mo daw ang sabat no ni Attorney Novero nga tunod sa iya kung may COVID man so i-treat bala action Brian ng quarantine center daw imo sa balabalay. Ako mahigko titiluan lang imo sining nga ogsaran kag kun luyag mo magpangayo dira sa bulig may mga in charge man sa tagtatag sa Kaba Quarantine Center para mag-assist action Brian. Action Dale, pasensya gid action Dale Tsakto ginang hambal attorney kag nimo nga ang quarantine facility do himuon mo nga imo balay. Imo na responsibilidad imo paninlo ti okay ginaya. Ang aton diri nga point is pagsulod pa lang mo sa pagsulod pa lang ti nga like for example si Juan de la Cruz kabalo siya nga na ma-positive sa next week dapat mahambal siya nga ay maninlo ko to daan sa Dumanan Elementary School kay ma-positive ko next week masulod ko to di Blackson Dale. Iya action Brian no si ugaling ti amo yang nangin sabat kag statement ni Councilor Inoy Novero action Brian. Actually may makilala man kita before nga mga locally standard individual nga hindi kaya positive action Brian kina-quarantine no so same concern sa gihapon ang ila sila ginapadangat nga hindi sila kataho no sa lugar sa environment action Brian pero may titilaman action Brian ka mga nagpositibo or LSI nga gin-quarantine nga daw kasaho man niya sa lugar action Brian kag natapos man ang quarantine period nga wala sang complaint o kon reklamo action Brian kung makita mo talaga base natabuan gito yang nga nalimpyuhan gitong brutuhan nga ginsudlan nila action Dale ti area wa ay gidya mo maybe siguro ti kuha na lang ang pinaka the best nga sabat diri padalaan ta tawo kag palimpyuhan ta na or next time iliwaton ta ning attitude nga ti hindi ta man ang facility nato dapat tinlo na hindi na masulit da sa inyo damo man kuno pinakahapos lang da
Yes, Action Bray, no? Kaya kung makita mo diri gani sa atong sining Facebook page, Action Bray, may mga nagkomento diri nga diraman sila sa Andumanan Elementary School, laging quarantine, pero lain ang ila sining experience, Action Bryan. Aha. Maayo man ang treatment sa ila, no? So, posible na tabuan si Sir. Nga tiyagin nag-timing, no? So, Aha. ang ginapatulog sa quarantine center, kagamo, yadto ang sitwasyon, Action Bryan. Hindi man man, no? Hindi man ma-deny bala kay may mga litrato, may mga video man, kung ano ginang aktual nga sitwasyon sa sinaang quarantine center, Action Bryan. Ang ato lang naman diri, why na intensyon nga malain or gubon ang panggobyerno or gubon kung anong sinong leader o sinong in charge sini. Ang tinutuyo man ang sini nga tawo nga tani hatagan man sang ng tawhanon man nga tanhawanon man nga pagbutang sa pasilidad, hindi ka ngay sini nga pag abris ang siga sang suga nakibot kay mo ya kun di upos iya mga styro dira mga soft drinks kang CR way gid kagi case kun gin-preparar lang na nga facility di gid amo nang tsura Action Dale mo. Yes, Action Bray. Ano pamatayan nato ng tingog ni Bacolod City Councilor Renecito Novero? Well, ang punto ko bala, we have to work as one, di ba? Bulo di kay, karon kung may iko da sa iyo na ginahistaran, daw pa rin na ila pa ni Balay. Limpiyuhan nila. Karon kung luyag nila magpuling sa sagwa, hambalon nila ang sagwa. Hindi man nga sila nga i-post nila ako sa mga ginahimo sa ila para sa ilan. Tanan na ginahimo sa gobyerno nga wala sila gagastungon. Di ba? Yes. Hindi na, makaon, tagaan bulong po. Tayo nga mga bagay na may mag-virus na. Pwede mo makabulig. Okay. Di ba? Yes. Para tarong lang tanan, tawhay, everybody, working together. That is the point. Okay. Action Bray, amo to no ang tingog no ni Bacolod Councilor Renecito Novero ang chair sa quarantine center sa Bacolod City. Actually, kagabi kabati kaman to nga sila ya ang nagpaninlo na sa hindi pa dapat nila tinluan. Suliton ta ang ginareklamo sang tagreklamo sa pagsulod nila nga wala gid ya malimpyuhan. So subong kay alam mo na sitwasyon sila ang naninlo Action Dale. Naga-work as one sila Action Dale. Yes, Action Bray. Naman ang naman sa ni Councilor Inoy nga work as one sa pakigaway kontra COVID-19. Hopefully, Action Bray, ang muna ning katapusan ng reklamo sa mga quarantine center kay bati malawig-lawigan sa kanyang pagpakigaway natong kontra COVID, knowing bala nga everyday, nag-double digit no, ang Bacolod City when it comes sa COVID-19 cases. Action Bryan. O kabay pa ang next ng mga quarantine facility kiti nagdangat nagin man sa atensyon ni Attorney Renecito Novero pagi sa imo dira ang dason nga mga quarantine facilities dapat itinluan na before sudlan kay para ma-appreciate man bala sang tawo although nga ti hambal naton Action Dale ini nga mga tawo hindi sila gani deserving sa nga mga situation kali kiti amo na ni hatagan taman sila sang tawhanon man nga pag sirbi abi Action Dale. Amo man nang aton amo way naman tadamo pag amo at least ang next sini okay na. Yes, Action na Brian, no? Kaya ba't wala pagsunod mo wala kayo masakit? Pagwa mo, dala ka nang masakit. Mga bay, imagine mo lang CR Action Dale, ikaw CR ka mo to tsura, kita mo to. Oo. Yes, Action Brian, daw Ara ginpost ito to JM mo lang taob lang itsura sini bisan sino na naman siguro. Ay manamian sina. Oh, di ba? Do kasawa Action Brian. Oh, ara ho maka kwan kita. Sulito na ton basta nga monitor sa Attorney Novero. Ang pagreklamo dire, ang pag-intro pa lang, ang pagsulod pa lang sang mga gin-quarantine dira. Hindi kay pila na kaadlaw nga nagatinerda sila, wala sila gintinluan, no. Ang pagsulod pa lang gid. First night kumbaga, first hour, first minute kumbaga ang ginareklamo nga pagsulod wala gid. But the next sila na lang gani ang nanglimpyo Action Dale. Salamat Action Dale, ano pag-ibanta? Yes, Action Brian, no? Kasi may mga additional man nga tika nga pagaymoon si Councilor Novero once nga may baluan na niya no ang statement gina ni Action Brian sa mga reklamo dila sa may Handumanan Elementary School 1. Sa iba niya balita gikan sa Bacolod City Hall sa ikaduha nga Action Brian liwati ng sarangalan ni Congressman Greg Agasataya no sa pang-into sa SCO kon scam action Brian kay subong hapon nakabato ni sang tawag ang kongresista nga may rayas ang establishment no nga nag-usar
Sa iyan nga kuno may action Bryce ang reservations bangod may meeting ang Philippine National Police kag Department of Health nga sa uli na to kiman action Bryce nga wala man niya scheduled meeting ang kongresista nga may nagpa-reserve no usara ang iya ngalan action Brian. Pagkatapos ang pila ka minuto Oy, no, Todd Jackson Dale, balikan naton mga ka-aksyon, ano? Action Firing Line. Diri na ta sa dutayan lang ma-scam man ho, si Lone District Congressman Greg sa Action Dale. Yes, ang ikaduwa nga tawag action Bryce na bato naman sa nga sining office no kag nagpalayag nga may araman kuno sang reservation ang kongresista isa man ka establishment action Bryce diri sa may syudad sa Bacolod sa may barangay Mansilingan. Parehas ang numero nga gin-usad action Bryce sa first kag second establishment nga ti ang man siyang palayag sa kongresista nga wala man siya may gin-pa-reserve nga wala man siya may gin-order, reservation o kag wala man meeting sang DOH kag PNP action Brian Rason nga nag-post sang panugyan advisory kag scam alert ang kongresista kaya nga mga social media accounts action Brian nga nagapanugyan gid no sa mga establishment no nga in kaso gid man o saron diwat ang iyang nga ngalan mas maayo action Brian nga i-verify sa iyang office para may baluan kung malalitimo o kung hindi inang pag-order or pag-reserve o sara ang ngalan pang kongresista action Bryce. Subuan ang kongresista nga subuan COVID-19 pandemic apektado ang mga negosyo action Brian kag subuan mo pa ning nagakatabo mo may mga tao nga nagapamintaha no naga-take advantage para gid lamang sila sa ikaw galingon nga interest kag benepisyo action Brian no. Ano gid ang manner action Dale? I'm sorry. Ano gid ang manner action Dale sa pag text how? Anong bots ano gid ang ginabutang didto? Nabutang dito action Brian nga tiyan mo na may 30 packs nga reservation. Usara ang ngalan ni Congressman Greg Gasataya action Brian nga may meeting between DOH kag Philippine National Police action Brian. Kag nag-verify sa action Brian kun bala no ang nabutang diri Councilor BPM as lang ko amo ning number ni Kong Gasataya ang 0926-882-8981 kay may nanawag action Bryce sa establishment bago gid lang nagpakilala nga si Kong Gasataya siya kuno and ma-meeting now ang DOH sa PNP kag kadtuon lang ako ng subong sa office ang payment action Brian. Pila ni tani? Ang namin nga wala man na siyang Bryce ginabutang no kaya man gin-verify anay sa establishment no may mga tika action Bryce kay gin-verify anay kung bala legit o kung hindi. Rason nga tiyan mo na wala man niya may gin-prepare nga pagkaon wala man niya may ginluto dira nga pagkaon or mga ingredients action Brian kaya gin-verify una sa mga establishment no ang ini nga text kung bala legit o kung tawag action Brian. Mayo man sila kay at least may mga inisyatibo na sila ginhimo action Del no. Iya sa action Brian kay last time madumduman mo nagwa man nga scam. So sarman nga lana sang kongresista action Brian. Grabe no. Last time to ya na tigayon ito yung pagluto action Brian. Sa dinto gani? Sa dinto gani action Del? Sa mga restaurant action Brian sa Maigdalan Lacson. Yes. So. Sa Mayor Lacson, meron sang restaurant dira nga nagluto gid ano. Kay do mo to ang first time naging usar ang ngalan ni Congressman Greg nga nag-order siya kuno. And then, sang Sokpanay na action Brian, nakibuot nga may raya sang in-place nga order o sarang ngalan sang kongresista. Hindi niya pamulitika action Delia, kagutom na niya action Delia. Ginalang tawagan action Brian sang kongresista nga tiyang bla panghalit, no? Pangguba sa iba na nga tao. Earlier, ngotoy-otoy ni Kadlaw subong nag-text gina mo, mabalyo ay kalusot ba? Kung nakalusot ang tani, 6,000 pesos. Gin times ko lang di sa tag 200 pesos kada paksak. 30 dan action Brian. So, dako gid nga balor sang kantidad, no? Ang pagabayaran kung taning kaso gid man nga nadayon ining pagluto sang commercial establishment. Boy na lang binagprangka sa kay Congressman Greg nga mangayo abi sang kantidad kag magpa-order abi nga ipagi pa sa scam bosus ko nga mga tawo ni. Wala gid bra umalan na action Brian. Kay sa first establishment same nga number. Sa second establishment same nga number. So balanon gid no nga nagapanghalit kag nagapangguba ining persona sa likod.
kining numero action na Brian. So, hindi mo din ni Congressman Greg is nagpakigangot na siya sa natungdan ng mga sa gobyerno. Base pa lang matrace action Brian kung sino ang nagapanag-iya sining SIM card kag tao palikod sining pagpanginto action Brian. Aring tingog ni Congressman Greg sa saya. Tawag ako tanan ng mga restauranteries Bacolod. I mean, with the present situation nga, hari kita subong sa amo ni Bala, grabe problema, kag-apekto sa negosyo sa mga restaurants, may ara, pa bala mang halit, makapaminsar, himo, amo ni. No? Timinjara bala kung ang ining gintawgan, nagpaluto na to, nagpreparar na, timinjara bala nga halit sa ilang negosyo. So, kung kita, pangguba lang, pang sasko lang sa ilang. So, duwa ka establishment ko ang supposed to be gintawgan? So far, ang tawag, nag-verify sa akong duwa, ini nga mga tiyempo. So, ang tantanang, ginapa-check ko pa sa mga ginapatawagan ko. All Bacolod establishments ni Kong, no? Yes. Oo, ginapa-check ko sa nga mga establishments sa mga nag-apiligan ko. If may nagtawag sa ila, siningahapon, or in the future man, liyog lang i-verify lang gid sa office, no, kay para hindi kita mabiktima sa mga pag-amunibol kasi Brown sa naton. Na-trace nyo na ko ang number ko? Ang number, na-trace nyo na? Yes. Oo, ang number, amo na din post ko, ang number, amo na nagamit niya sa pagtawag sa mga establishments. Action Brian, batihan ang tingog ni Congressman Greg Gasataya. No? So, heads up lang sa mga establishments. In kaso din man na usaro ng ngalan ni Kong Greg or iba naman nga politiko Action Brian or kilala mga individual or basta usaro ng ngalan ni Action Brian more than may tingin bayada. I-verify nyo gid, no? Para at least legit wala kag malikawan nga maustik dira mga ingredients or pagkaon Action Brian nga hindi man lang mabayaran kag hindi makaon. Okay, sa daw mapabor na malanta sa pag-rehistro sa mga SIM card Action Deal kung maginamo na malang nimo? Para at least wala malikawan ining mga illegal nga aktibidad kag mga aktibidad nga mayara sa ang iba na nga tinutuyo Action Brian. Galing magpareho sa aton nga simpleng tao man tawa man ta kwarta hindi ginas lamang scam sa aton na. Ikaw guro Action Deal. Kay ti ikaw ay daan niya. Ga-earn ka na dan subong sa YouTube mo ti bulubudlay na sikat na mo. Wala. Halong. Brian, Yes, halong gid mga public officials, ta mga public figures na mo naman yung target nila Action Deal mo. Action Brian, no? Sige. Mga update, kabalikan dito sa Bacolod City, walang ka-action nyo. Action Deal sa lugar. Sa balita na sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita na Action Deal sa Lazar dulong sa aton sa D3 Bayo mga ka-action. Doga nga proteksyon sa inyo sini kaugalingon sining panahon. Action Firing Line. Lain na gid panimpo subok. Tiyan mo na ang mga balita. Unahon ko lang gamay to regarding sining quarantine facility. Anyways, ginarespeto tanaya. Ang palayag ni Attorney Renisito Novero Makaksyon kasi nang in charge sa mga quarantine facility mo. Ang pinakasimple lang naman sa aton, hapos pa lang tama. Suliton kong reklamo, ang pagsulod pa lang, higko na. In short, wala gidya ginpreparar. Action Firing Line. Kay kung ginpreparar ina, limpyo. No? Pagkatapos nga may tawo na dira, tilangan mo na karon nga positive pa sila daan. Kag kabalo naman kita nga gapanglaton ini. So hindi gidya dapat nga sudlon-sudlon da sila kag limpyuhan sang utility personnel abi. Kundi sila na ginaiyamang limpyo da kay silang gatiner dira. Pero ang pagsulod pa lang nga wala malimpyuhan dira ya gruma debate gid ko da. Action Firing Line. Why giniagin preparar kung baga pinasulod lang to sila? Plus the fact mga kaksyon nga why dan klase ti way ginamalimpyuhan ang inang abulutuan na sa masobra na isa ka tuig. Ti pasudlon ta lang to iya nga daw nagpasulod ka lang imo sa mga ido tos tangkal nga way kagi hugas. Action Firing Line. Dapat ang mga lookout din ni Attorney Renisito Novero gamiton niya gid kag ang mga facilities nga nilagaw-lagawon tagid ni. Kung sino ang mga salaligan da ipa-check gid anay antes pasudlan kay nga ko ari ta subong sa patag-awayan sining COVID-19 pero dapat respetuhon kag hatagan taman sang disente nga tululugan ini nagpositibo nga ini. Action Firing Line. May mga pundo ini, no? May pundo ini para lang dira sa quarantine facility. Kay tanan-tanan ni ginpunduhan sa gobyerno para mahimutang mga utod ta nagpalasiti pagkatapos pasudlan tatuya sang lamutak iya sahi sang quarantine facility. So hindi naman guro pwede ina.
Pero kung inang ara na da sila nagatinir, kag higko gyapon, ti sila na nayang damak da sa suluda. Action firing line. Sila na nang damak-damak da kundi sila maninlo. Suliton ta ang pagsulod, ang pagpreparar. Amo nang klarohon ta da ang pagpreparar. Hindi naton padagaan nga ti gaaway kita tanan sa muni-muna tindi guro rason na. O di guro rason kay ti kinahanglan ta gid niya ilimpyuhan gid anay antis butangan sa mga tawo da. Action firing line. Pero kay ari na gid man amo na ning sitwasyon kabay pa sa next nga mga quarantine facility dira palimpyuhan taman. Ayo lang ta. Tawo man ni sila. Una-una dan positive na sila. Problemado na sila. Stress na sila. Oo, nagalibog pang ulo nila kung basi maglala ang sitwasyon nila, nagdululubli ang problema nila dito sa quarantine facility. Action firing line. Tapos pagsulod mo palang problematic ka na, dungagan pagid sa mo na kahigko, namian ka na. Action firing line. Dibla? Next time paninluan ta mga target nyo nga mga bulutuan, please lang, padalin nyo na to mga magapang sanitize na kamanug panilhig, antes pa naman pasudlan sa mga utod ta. Action Brian Borden. Action firing line. Dito na pagamiton niya sa pasulo simple-simple lang ang mga istorya kay nga kabuhi sang tao ang nabutang diri. Action firing line. Kag suliton ko may pundo para dira. Amo la ni aka simple na no ga hilapit ta sa eleksyon do gabod. La 7:46 sa mga nagaspa-scam o kung nagapang-scam dira, puntatan nyo na natoy, way ginapulo sobra niya. Action firing line. Kung makuha nyo gid man tong kwarta ni councilor o kon ni congressman Greg sa taya, lipay ka mo Konsensya nyo da kag pakaon sa pamilya nyo, tinunto. Action firing line. May ara to ganay scam sa Iloilo nga nagkaladakpan ginho. Kundi may priso ang isa ka pamilya, may nagkadto sila nga duha ka tawo kagin sagi nila kay istorya tong mga himata nga buligan nila sa pag-process nga makapiyansa ang napriso nga himata man. Nangayo 15,000. Ti una-una pa lang sino sila, abogado sila nga mag-process ang piyansa nga ina. Action firing line. May kay maro man to ang pamilya, naghuhuo man sila. Hasta nga gin patigayon ang entrapment operation, tidakpan gin sila nga duha babae kag lalaki tubla. Do ka ina lang nimo kakahapon. Igo to kibon, bao duha gid sila. Kaagi naglisla priso sang kaangay nga modus. Action Brian Borden. Action firing line. Ang unang abulyada sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Pampakinis ang inyo kutis, pangpadula punggod, mga wrinkles ninyo, katol-katol, itom-itom, baho, kuto, kuyamad, kag iban pa. Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, check naton section dyan sa patrol. Kaya napasakaan na sang kaso si Engineer Andre Takulod. Amo ni ang behind sining alleged nga reclaim dira sa Sumag River kag pagpangutod sang mangrove mga kaksyon. Action firing line. Kaya i-check taman sa aksyon dyan, ano ning dumag-o pa man ning dalan da sa may circumferential road. Do kapila man na dakalkalon kag pagapuhon, subong na buslot na naman ginlabyan ng sang dump truck. Action firing line. Anong sitwasyon dira karon sa aton sa pagpangalagad la 7:48. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Janet Flores, happy kami sa tawa mo, sir. Stay safe. Pati ako do ko viral kag trending ini sang kadlaw ko. Suset alunan, araman si Grace Posa. Mas okay gid tani nga ang tanan nga mag-usar mobile phone i-registered gid tani ang numero, ngalan kag address. Dapat gid no? Tanya Ramos, good PM magsumbray daw, hindi amo sabat ni Konsehal Haw. Ay, nano? Damo nakatalupangod ba? Kaluluoy na to mga tao, pero do. Janet Flores, good evening, Sir Brian. Monitor lang kami sa program mo. Kumusta landa, Tagala Carlota? Sige. Joby Monares, Smart Adio Salcedo Araman sa Tanza, Cavite. Thank you, Gid. Araman si DJ June, nagapangayo na dapat ang restaurants down payment 50% kung mag-cater sila group party. Okay. Milvin Solidarios Abdo nagamonitor man. Tapos kuno gamit sa SIM card, haboy na nilaya.
No pa panunto ng ilang mo. Dads Aberia, good evening. So Brian, high blood ko kay Councilor. Tani home quarantine na lang. Makabulig pa pasyente physically, emotionally, kag spiritually. Correct. Melvin again, base mangayo sila uli 3,000 kay Gasataya, uli dimat sila. Dito na ya ang binyo ni Gasataya sa Vista Monteverde. Kay dito naghatag ang 3,000 sang May 26. Si Bodji Hakara. Action Brian, isa sang kabangdanan sang pagdamo sang COVID-19 sa Bacolod, amo ang basiwa. Tungod nga hawot-hawot ang tubig sang basiwa, hindi maayo makapanglimpyo ang pumuluyo sang ila panimalay kag sang ila kaugalingon. Na ara nyo basiwa ay si Sir Bodji nagidya naghambal sini amo kay kabalo kon higko lawas mo, lapit gid si bakterya da. Suzette Alunan, may gabi. Nonoy Castaneda, Action Bright, good PM. Dapat tani bala after every use sang quarantine facilities. May ara nga post-evaluation team to prepare the room for another positive patient naman. Kag dapat may monitoring gid. Kay bisan daan na facility kung tinlo okay gid. Husto ginaiya. Why gid to ya why gid to ya panglimpyo Param kang istorya, why gito yagin preparar mga kaaksyon, no? Why gito yagin preparar, wala gid ya. As in, kay kung gin preparar lang to, din man tao mareklamo man. Amo na ni ka problematic sila, sagi pas la reklamo, di ba? Si Melvin Agente, amo na ang ebidensya sa mga pulahan. Isla na sila tanan, wala nag-perform. Romy Agsam, good evening. Si Melvin again, bag-o ka lang abot quarantine center ay nano, dapat isla na pulahan, gurang-gura. Ikaw Melvin tunto ka gida. Kativer, Jolie Donasco na paton, sakto kagid Sir Brian. Kay may budget mana. Namiyan ko magbasa pagid sa mga opinion nyo, prangka nga istorya. Basta may opinion ka nami, pamatian. Lucas Villasor, good evening Sir Bright. Miyaw lang sa Cadiz kay Mrs. Colida Villasor kag sa Hipag Rose Chan Mar calibration from Malaysia. Salamat gid baw sa pagkalayo man si mo. Sir, kumusta ka da, sir? William P. Well, ambal niya, good evening Sir Brian, kanami sang rason ni Pagulpol. Attorney. Ipatry sa iya nga sila mag-star sa ila ka quarantine facilities. Lang taon ta kon maano siya of the night sila ni Mayor B. Kadlaw lang kuya Melvin, no? Hindi man na namin nga rason. Dapat preparasyon ang budget kada isa ka tawo. Sa quarantine center, pilabla ang budget. How? Salamana ang sabat. Salamana ang sabat Novero. Wala sang manog panglimpyo. How? Pigaw ang sabat ni Novero. Ang manog panglimpyo ang nagpalasitive, ti ila na jurisdiction kon ara na sila. Pero sa pagsulod pa lang, dapat limpyo gid. Baunano man. Palihog ban Sir Bry, Great Familia Ramirez, sang Barangay Granada, Alangilan, kag sang Barangay Caridad, Bago City, retired Judge Uncle Rolando Rolly Ramirez. Madamo gid nga salamat halin kay Sir Alex Montesa. Merly Gonzaga, Action Bry, always monitor kami sa imo program. Keep safe. Army Mirabolo Antipasia, God bless. Keep safe man. Melanie Francisco, evening Action Brian, monitor gid kami sa imo program Action Firing Line. Greet lang family Francisco. Sige. Josephine Lobaton, Ami Rivera, Michael John Season, good evening Action Brian, monitor from Chato Elias, Paranaque. Greet lang, happy birthday Tita Corazon Alila Palma sang Punta Taytay. Thank you. Welcome. Alex Montesa, paninlo, pataka lang ni bala sa tourney. Panpandisyo sa Mar. Daw kalingin sang dughan, dagaw raw Sir Brian, attorney sa administration, ga pinataka lang, attorney pulpol ko no. Gigo Val, good evening Sir Brian, watching live from Purok 4, Barangay Cubay, La Carlota City. Haraman si Junior Mainit Rihon, thank you good. Grace po sa Malyamay Adlaw, Sir Pare Brian, the City of Smiles. Kag-happy 27th birthday, my daughter Dea Jane Gratolirer Med Dagin. Best wishes, thanks. Dodi ito kay Chindi mo. Ako. Lito Palermo Olvido Raman,
Watching from higad-higad lang siya kuno ah. Thank you, good sir. Yvonne Boycher Araman, si Action Brian niya. Imbong Jocampo, thank you, gid. Sige, diritas dalom. Balik kontang iban. Si Net James kuno, hambal niya, may gabi. Melanie Isulat, Pilton Lipura sa Pasay, Nonoy Castaneda, Action Brian, good PM liwat, basta magkadlaw ka na. May may buot silingan. Hindi na ako magkadlaw na son. Francisco Guangco, salamat. Jones Locasan, hi Sir Brian, good evening, watching from Handumanan. Aro Ortega, nag-monitor sa Riyadh, keep safe and God bless. Nora Villalon, good evening, sir. Po, Sir Brian, please greet my cousin Rose Villalon Orozco sa Victorias, maulan dito sa NCR. Keep safe po. Ay, gali. Sige, halong ka mo da. JRB Despi. Good evening. Kilala ko niyaw. Patamyaw Family Despi sa Talisay. Kumusta na lang ko kay Manang Rosel Despi Morden. Okay. Kumusta ka dong? Din ka man subong dong? Si Sir JR gali ni. Di na ni sa subong man. Jigo Val sa La Carlota City. Security Guard Tumazar. PNB La Carlota City Branch. Bow. Palipas oras nila mate action firing line. Thank you Yuda sa inyo ha. And Ricky Do Abraham. Great lang da sa kay Juen Dakluon. Kag kay Stephen Ligaspi, greetings coming from Ricky Abraham. Connie Budanyo. Good evening, watching here from Imos, Tagala Carlota, Mostada. Sige. Beb Store de Silias. Good evening, Sumbray. Greet ko lang bata si Mau Mau. Happy sa iya, ika 22 o 22 years old. Melanie Isulat. Okay, sige. Okay. Hambal basta na, hambal ni Nonoy Castaneda, once ganay ko no magkadlaw ko, may buot silingon na ako no. Leia. Di ko ka ginawa kung isa magkadlaw ano mo. Leia Younger Esquivel, nag-monitor man sa Talisay. Keep safe everyone, no? Sa mga nagapang-scam da, ba, untatin nyo na hindi ginamayan obra nyo. Kantuan nyo na lang personal ang tao nga gusto nyo scam kag mga ayo ka mabulig. Kay basi may mabulig na sa inyo kundi kung mabuligan ka mo, inang natawag naton iya sa legal nga paagib la. Kay nangayo na gid man ka mabulig kundi sa legal. Hindi kay manunto pag kita ba usus ko. Amo nang pinaka pait gid nga kwan mo nga kahimtang kag hindi gid manami mo. Ay nako nga mga tao ni. Sige, sa mga JR, Action Bray, arin ako sa Iloilo, naka-project. Ba, kalayo mo si Mototo JR ba? Si Dalid De La Torre Lupez, good evening, Sumbray, Councilor, ikaw to bulos para matistingan mo man. Pagulpol nga panabat. Porte manimla si Dalid De La Torre Lupez mo. Carlo Hipaya, good evening, Sumbray, watch kami di live ni Gian Toto Mon. God bless Bray sa Barangay Mansilingan. Si Warren Ortiz Araman. Damo sa na umol-umol sa sabati Attorney Novero. Parte no. Dapat gurong sa bato ipa-check ta na. Grabe. Pasensya gid. Dason kuan inang next time obrahon ta preparahan ta gid to no. Si Jen Morden Lagos, taga-monitor man sa Manga Parinte. Ay, sinday Jen ni ho, bata ni nung siring. Ay, sige. Sa Igmayaan talaga monitor subong ara kadagali sa Purok Manga. Kumusta daga ulan da subong? Sugiri man tabi. Kung naga-Ulanda o kuno ay na. Sige, si Huma Lumina Araman nakasulod na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. Tawa ko sa mga sa mga reactions niyo no? Sa sabat ni Attorney Novero. Pero
Why gini, guro napacheck yaman ni gin mo mga tao ya gurumot lang kung anong sistema kung nga amo ning resulta sang ila sining quarantine facility. Kaya ang quarantine facility to ya sa iban nga lugar sa pagkatinlo. Hindi taman pag i-compare ang Pilipinas sa tipigado kita. Pero hindi naman go pareho sina nga pasudlon mo ang tao pagkatapos ang lugar iya daw ano man ang imo Jesus ko Ginoo. Si Melanie isulat gipamati ng Beng sa imo action bri. God bless. Sige, salamat gid na. Malaya manakay gapugko lang man na siya. O gapungko mo lang siya kuno mo. O. Sige. Di mapaway ko gamay lang ha. Balik ko dugay-dugay ha. Okay, sige. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitado. Action Brian Borden, Action Firing Line. Antes ka action John Diaz maka-action sa patrol, tamyawon talay mga utod ta nga naga-monitor. Hambal ni ng bibing Hambal ya, good evening. Bao agree gid ko sa topic mo kay kaluoy gid sa mga nag-positive. Wala na vacant ang mga hospital subong. Stay safe always hambal niya. Na correct ina. Ay sus ko. Si Ma'am Singwe ganyan balyo. Ang ibang nga tao hindi na mapaswab kay bisan quarantine facility. Higko. Action Firing Line. Sige na lang kuno bisan nga di sila makapaswab, but importante hindi maka-quarantine facility kay damak. Sa barangay Antulanga, Isabela bao si Tita Carla Amamio. Tsakto ako action J, no? Kag si Tito Ronnie Amamio naga-monitor, Taytay Kanatin Binalbagan. Tita Daisy Amamio, Tita Winnie Amamio, Tita Miroy o Miray, kay sa barangay Panakyo, Isabela, Hevero kag Amamio family naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagan. Halin kay Action JM. Sige, salamat gid. Action Firing Line. And good evening sa mga politiko sa TV. Ilan taon mo mga kalbo? Kung perde wala na isnaran mga kuto kag kaspa si Edward ni. Aking sa mga politiko sa TV kuno kalbo. Action Firing Line. Good evening, Sombray. Mangkot lang kami san o manghatag UCT diri sa La Castillana. Bunduwagid kami ideya sila mo. Mangkot ka mo sa DSWD da ma'am. Okay sila gining may ideya. La Castillana, pabalaan nyo man yung mga tao nga inibe. Oo. Action Firing Line. Good evening, Sombrayan. Please lang sa La Carlota Permit and License Division. Kadtuan man ang San Agustin kag Pukatod kadamo Tiangge wala tax sa city. Please action Bray. Action Firing Line. Wala na pulos ang sabat ni Biroya. Pigado na ang tawo pahutilon niya pa din ang kwarta sang syudad nga
syudad nga isweldo sa manog paninlo da. Action firing line. Oh, kita mo mga tao akig. Oh, dapat patinluan nila antes pasudlan, husto. Action firing line. Action Brian, mayong gabi, monitor lang kami tamiyaw ko lang ang pamilya De Los Santos sa Taloca bago si Jessini. Salamat gid sa pagmonitor. Action firing line. Sige, no? Dan Michael Lopez, Action Bright pa shout out sa mother ko nga si Dali de la Torre Lopez. Hindi gid makompleto adlaw niya nga hindi makapamati simo. Baw, salamat gid no. Salamat sa inyo. Kay kanami si magkomentar gani. Si Vladimir Burgos Lopez Araman, isa ka pamilya ni ho. Good evening, Action Bright, monitor lang Mama Winnie Burgos kag mga hinablos ko anak ko gahulat picture sang Biscom Binalbangan. Sige. Thank you gid. Si Jeep P. Ahina, naga-monitor man. Salamat gid. Last 8:05 na. Action firing line. Yari na sa aksyon dyan, mga kaksyon, kaining natabo dira sa Barangay Sumag na discuss na naman ni sa inyo before pa. Subong pinasaka ay na kaso. Sino nagpasaka kaso? Before ang balda to, sinro kag mga barangay officials sang Barangay Sumag. Kompleto ang detalye. Ho. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Aksyon dyan, may gabi. Inasang hapon, sang nagpadulong sa may Hall of Justice, dito mismo sa may syudad sa Bacolod, si punong barangay Rodney Carmona sa barangay Singkang Airport o podri ang pila ka mga opisyalis ng barangay, kagawad, kaglakitman si SK Chairman Villarosa sang barangay Sumag Action Bright. Kaupo diri ni Kapitan Carmona amo mismo ang ilang legal counsel si Attorney Mark Steven Mayo. Nagtindog legal nga proseso nga nag-upod sa ila dira sa barangay council sa barangay Sumag. Ini Action Bright may kangtanan sila nga pagpasaka sang kaso batok na rin sa developer sang ginaling nga aligar o kung ginaligar nila abi illegal nga nagpangutod sang bakhaw o kung mangrove kag nagpatigayon sang reclamation dira sa suba nga sakop mismo sang barangay Sumag syudad sang Bacolod kung nadumduman sa aton mga ka-aksyon. Ini nga suba Action Bright ang nahamtang sa baba mismo sang suba nga pasulod dira sa may barangay Sumag kag nanging trending man ni social media kag natalakay man ni Action Bright. Sunod diri kay nakay punong barangay Rodney Carmona iyaging konfirmar nga ang ilaging pasakaan sang kaso ang developer nga kilala kay Andres Tacolod o kunabi kilala nga si Engineer Andres Tacolod nga nagparayag nga siya ang nagpapanagiya sa mismo nga lugar Action Bright. Sunod diri kay Carmona kung madumduman sinalikdan nga semana nagpatigayon sang committee hearing o kunabi pagtalakay ang sangguniang panglungsod o podri ang senro Inbatar Manila ini si Tacolod sa Bisan Payar man presensya ni Barangay Kapitan Rodney Carmona kasi ito ginparayag na nga daan ni Tacolod Action Bright nga i-comply sa niya mga requirements pero according to kay Carmona hindi ini rason para hindi sila magpasaka sa kaso kaya ang panindugan diri ni Carmona napangutod na ang mga bakhaw o kon mangrove nga gintanom sa madamo nga taho ikaduha Action Bright ko diri kay Carmona nila naging sugudan ang ila diri nga pagpanindugan sa kinamantarong sa mga pumulo nga isa sa palibot ng lugar sa ila mga nga pagtipid sa ila mismo nga doon ang manggad Action Bright. So sunod diri kay Carmona gindesisyonan gid nila nga ipasaka ang kaso batok diri kay Tacolod karon nga adlaw. Si ang iya diri nga paninsay sa publiko labi na dira sa taga-barangay Sumag nga iniuna pangilabang nila nga tikang agod nga magkuha nila dira ang ginapayon nila ko sa sisya kay para kay Carmona gani naka-influence sa ginman sa pagburo-baha dito bala sa may barangay Sumag pinalikdan nga Sabado ang ila dila nga reclamation Action Bright kay according diri sa iya kay may ang alagyan na buhin-buhinan natanaw patong alagyan mismo sa tubig para hindi magsugat sa pagmadara sa lugar so madiri Carmona kung gamay pala galing nga reclamation o kung nabi nga gitampukan nagatugar sa pagbaha ano pag kung naglapad dira ang warp nga ilang ginobra Action Bright. Yari confirmation ni Kapitan Rodney Carmona. Against sino gani? Yung fight case kay Mr. Andres Tacolod no. Ang one alleged so may construction dala sa aton nga sa Magigor. Pero Kap, di ba? Despite the fact na nga ma-comply ay sa mga requirements, we intend to file a case here. Yes, because
cutting of mangroves is not amount to criminal act. No? Sa nasabat sa akong legal counsel, may mga 5 cases ang file. No? At since ang case ara na file na namon, siguro ang mga questions natin address ko lang siya. Kasi hindi naman kami kapide ka elaborate kung ano ang mga nalamon. So, as legal counsel, siguro sa ito Mark Mayo na ma-answer sa mga queries ninyo. So, paano na yung mga kandiga ko parang kayo sumahan? Anong yung mga suras right afterwards? Since naka-file na kami, rest assured niya sa ito lang ang mga pumuloy sa Barangay Sumbag na tagaan justice ang atong nga since naka-file na kami, rest assured niya sa ito lang ang mga pumuloy sa Barangay Sumbag na tagaan justice ang atong nga ginubra nila no nga pag claim sa suba pag pangutod sa atong nga mga mangroves sa atong nga mga tulang manggat nga ginhalungan nato sa pila ka tuig pangutod lang sang mga sa dalagang lugar. Action ba naman yan sa Barangay Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumaga. Ginpagpat na rin Attorney Mark Steven Mayo, ang legal counsel sa Barangay Sumaga, nga ilabi na sa matagreklamong ang mga kaso nga ilagin pa sa akabo din may kangtanan sa revised penal code o paglapas sa revised penal code on grave threats ka direct assault. Atag na itong liwat, hindi ko na mahimo may kangtanan tubla sa pagkandak nila sa investigation nga nagluntad action dry, no? And then, ang ikaduha rin na kaso, amo yung paglapas sa Forestry Code, paglapas sa Fisheries Code, paglapas sa Water Code, kag paglapas sa Clean Water Act action dry. So, all in all, mga kaso, ang ginpal nila batok dari kay Andres Tacolog in regular filing. Both silingon, kung mag-regular filing, ang korte, ginasigahom nga magpadala, kung mag-inform sa ginareklamo kung nabi action dry saging complaint and then hatagan nila sa tempo na maka-explicar o kung makasabat sa reklamo. Right after sina, dira na magapagwa sa resolusyon ang piskal kung bala may nakitaan nila sa probable cause ang iningin file nila nga kaso action dry then ma-proceed sila kradeti amo na mapapahiring na probably kung dira mga pila ka legal actions nga himuon sang otoridad action dry. Ang abad rin ni Mayo nga mabakod ang ilang ebidensya kay kalapit sa ilang gingamit ang mga certification o kurabi ang mga tagpahayag sa senro bago ang sumbay nga wala gid man so may mga nagakaig mga permiso ang pagpang-utod dira sang Bakaw sa area mismo sa Sumag River, Barangay Sumag, Surad sang Bacolod. Yari sa Attorney Mark Steven Mayo. Ang ginfile, actually, incident ko lang. Bali, at least 5 criminal complaints ang ging padangat naton sa City Prosecutor's Office. Nakip dire ang mga violation sa revised penal code, particularly ang grave threats kag direct assault naging file naton. May araman kita mga ging file in violation sa mga nari-sari nga mga environmental laws dire sa Pilipinas kat pareho sang revised forestry code, Fisheries Code, nag-file man kita under sa Water Code kag sa Clean Water Act. No, so tanan ini related ini sa aton nga mga aligasyon kag reklamo parte sa illegal cutting sang mangroves dira sa Sumag River and as well as ang mga ginaligar naton nga illegal reclamation activities ng respondent sa sininga case. What is the part of this Action na Brian Nabatian si Attorney Mark Steven Mayo, ang legal counsel mismo sang Barangay Sumaga. So wala pa natulog kasang pagpayag diri si Indri Tacolod pero most likely sa korte naging man ni sa maghatag sa iya mismo nga sabat ang tanan sining kaso aksyon na Brian. Okay, da mo manang imo o kaniya sabato sang ginistorya mo to siya sa korte na lang makit-anay. Yes, kay amo na guro matabo nga digto na lang sa madiretso. No, masabat action by sa mga reklamo nga pasaka batok naman diri sa iya. Sa piyak nga bahin, ang isa ka pinakapaborito kuman nga artista nga foreigner o singer si Beyonce. Isa sa mga kanta ni Beyonce, I don't know kung nakabati ka na action by, ang iya na ba sikat nga kanta nga permi na sa una ginatulo kanta sa mga pamatanon aron magaba nga I can feel your halo. Oh, eh, I can feel your halo. Halo nga kanta, no?
Ang patrol karon ari kami diri sa atubang sang isa ka bangko, tabok sang isa man kang Talan-an fast food chain. Pero ining area kilala sa tawag na bangga malapit sa NSO na ginakuan sang NSO kon Philippine Statistics Authority. Sa Confidential Road ini mga kaaksyon, no? Kag ari lang gini sa kilid sang fast food chain nga lulutsan sang drive-thru nila mismo, no? Action dyan. Kini nga mga yes, action drive. May litrato kada napasa mo de. Yes, action drive pa. Ayaw ko ng action JM. Sige. Ara sa itong group chat. Sini nga gabi, gitkat naton ang lugar. Actually, ning linya, dari sang dalan, 3 lanes ni sa tanan, plus abis sining bike lane, no, sa kilid. So, 3 ka main road, nga linya sa dalan, alin sa may north, going to south, kay ari ka sa may Burgos Circumferential Road. And then, ining area action drive, dari sa may outer lane, ang 3rd lane, dari kita nakakita nga may isa dari ka portion ni gibutangan nila sa warning device o kon early warning device, 4 abi kadilog na lang the triangle siya. And then may duha ka mga baral sa kilid. And yun sa tunga ya sinigali, may diri nga buho. Ang buho nga ini hindi niya sa isa lang ka karton o kay sabi ka plywood o kon puno sang kahoy. Pero ang buho sinidiri ang dalan mismo nga nagbuho action drive. Oy. Kaya naging nalili namon diri sa area. Pagkalili namon sa dalom, makami na to sa ganito natin nga halo, kay wala unod. Wala, no? Wala unod action bray. May duta sa dalom, pero wala sang kabilya, wala man kita may nakita nga tamburong. Ang pinakasimple dira, kalong action dyan. Kalong. Kalong. Kalong ang unod. But siri nga do pala na bilang nga pagtok-tok mo, pag-abri mo do lubi sa bala. Wala unod ginaksyon bray, no? Ginanto na to, wala sa sangtamburong, wala sa sangkabilya, ang dalan. And then, ang iya nga semento, nga do nitis lang siya, nga kung yung semento, ganito mga residente sa lugar, basta nga size lang kunong kalabaon. O kung nakadamulon, adi aksyon bray, no? Kung ikumparar nila kuno sa ilang masabi makitaan nga mga pag-semento abi nga gadalagan mga 12, mga 12 action bray. 12 ng damol kon sa mga national highways mo ang kadamulon. Yes, ila diri nga pagladpaw diri sa lugar ang estimate nila do mga size lang ang damol. Okay naman ang size action dyan, basta hindi lang halo, hambal mo kon kalong. Okay na ng size, bako na. Galing kay kalong ang sa sulod ya, and then kalaba galing nga kalong ang unod. Possible ano man hindi man guro nga amo ni hindi kanal, hindi kanal ne? Hindi sa kanal. Hindi sa kanal kay actually kun madumduman sa aton nga matag palamati diri sa lugar, naniligad do bag-o no di siya nga ang tunga sandalan. Ginkayon nila kay ginhimo, titiluan nila ang drainage, no? And then, diri ganit sa may bike lane dampe, niyara man na nga ginkayo man nila before, kay may mga inagiyan pa diri, no? Sa dalan mismo action bray. Lapit lang gini sa intersection point sa Burgos Circumferential Road. Di galing kay medyo dulom-dulom ang area, wala man di street light nabi sa establishment mismo. Kung hindi ka nakikita, ilabi na nga hindi, wala sa nag-i-block, bala ang iyang early warning device kaya. So, dapat halong ng gid sa mga ka-aksyon nga nag-biyahe sinidiri. Kaya mo to kay nagi pa mangkontakto ng residente diri sa lugar, ila diri nga pagkahibalo do ginlabyan kuno kadako nga salakyan. And then gulpe nga na rusdak action by ang mo sini nga portion. Ano ni sa may sigad man action diyan ano? Outer lane gid sa dalan gid sa action bray. So meaning ginalabyan gid ni. Yes, ginalabyan gid sa. Kay di ba 3 ka dalan ang pakadto pa south. So may inner lane and then sa middle and then ikatatlong nga linya amo rin sa tumod ko and then may bike lane then nga tupad. So diri kita sa ikatatlong nga linya kon sa may outer lane dampe naka-plaster action bray, no? So kung drive ka, gusto mo magliso padulong sa Burgos Street, diri ka gid maagi. Da ka gid malabay. Da ka gid malabay. Kung gusto mo may mag-drive-through, usually ng obrahon mo, amat-amat ka na paigad. Diri ka magyapon. No? Malikaw ka anay, kinali magbulasot ka dira. Ati may may tabo na. Ang nabutang diri nila, sa duha ka kilid, nyara diri ang traffic barricade lang usually kinabutang nila sa sandalan, gintabon diri na is kilid ka kilid. Pero ang iya ginilulutan to nga, may gibutang lang silang tape
no? Caution tape. And then may ara diri apat ka mga early warning device ang triangle na color orange sina bala. Okay. I forgot kung panawag na nila. Nga amo diri ang nagbutang mismo karon nga gabi. And then may bato nga duha ka bilog na nagapugong. Aha. Ang alam din dapat guro may suga kay para nga hindi diri ma-discuss ang iban. Correct. Oo, galing kay ti amo gina no ang sitwasyon basta mo ang sitwasyon action Bryce. Sige, ipamangkot na sa DPWH buwas nga adlaw. Concern ta sini kiti alagyan ina kag inang circumferential road before action dyan. Kuala na daw kalakturan ng kuntani subong niya ginhimo ta na gidaya nga na highway na gidya everyday nga dira nagalalaging halos tanan ti hindi tanan ni pagpadugayan pa. Dr. Subong damo gigyapon sa lakyan nga naglabay. Ilabi na kun na oras na alas 7 isang gabi, pasado alas 7 abi kay truck bana. Amo na siyempo nga naganilusot ta diri madalag ko nga mga salakyan. Sa gyapon, live report gikan diri sa may area sa Burgos Circumferential Road ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Action John report gikan sa patrol. Check taman ang Nikiti running story ini ang connection sining alleged nga reclamation dira sa Sumag River plus ang pagpangutod sang mangrove action. Tiara na file na sang mga nanari-sari nga kaso si engineer Andres or Andrita Kulod amo ning sa likod sining nasambit iya nga project dira. So ulan tawon taniya kung paano i-tinahon sang korte kiti check pa man ina mga kaksyon kag ati hindi ta naman maayo pa may bigro or resident monitor si engineer Takulod Subong. Welcome gid kami makabati man ta sa tingog niya if willing siya nga maghatag sa iyo sining nga mensahe or statement. At least meron sa development ang aton sining nga pag-check pag-usisa pagbalik-balik sining nga balita kag ang mga konsehales mismo or public officials dira sa barangay Sumag nagpanikasog plus ang mga pumuluyo. Maghugpong lang para sa kayuhan dako gid ang resulta mga kaksyon. Kamay pa nga mahatagan inisang solusyon. Kaladlawan maning ginreport action dyan bago gid lamang sa may circumferential ang semento dira nga National Highway na usmod kag nabuslot gid iya nilabyan sa isa ka dako nga truck. Pero diri lang kita anay i-reserve ta lang anay nga ton sa dokumento regarding diri kun anong estado sina dira nong status sina pero nga daw kagabok how do ka nipis gid haw. Oo, kadamol sang pundo nga ginbutang dira action an kanipis ang simento. Di magambal to sino tong engineer na mo wala to kamuno section diyan engineer no pero suno sa mga residente once gani nga dalan National Highway damol gina tag 12 pulgada ang kadamulon grabe no ti panigurado na mo kita mong iban sumo nga mga dalan dis Bacolod Action an maayo pa ginakalkal na kay nga anipis dapat damulon ti circumferential road highway dalan sang tanan na subong dalagko gagmay mga higante nga mga salakyan tanan na lang ganilabay da tapos nipis nipis iya do ara ka lang sa Inlex Black ag Islex mo na dito sa mga National Capital Region amo na da siya no nipis damo lang pundo nipis ang semento. Check na boss bisa DPWH be Action J, yung kakadlaw sa ganiyo. Siya daw ginkiharan ang simento, haw? Action firing line! Ay, sus ko, kung hindi ka mo gusto, nga munuhon ka mo sang publiko, mga otoridad tas gobyerno, trabahuan nyo man ang gusto man, maluoy man ka mo sa kaugalingon nyo. Action firing line! Pero pabawasan ta na, no? Pasensya gid, kiti ang obra sa Action Radio, amo iya ang kwan ibulig sa publiko nga mapabalo sa mga information. Tiyan mo nang naukatan mo no? Mo no? Nipis ang simento, damol ang pundo. Action firing line. Si George Gargasira balya hungod ni Action Bray. Kay para maguba kundi budget liwat trabaho na naman. Katanda pa yun sa mga listeners to. Action firing line. Amo ning mayo nga mga komento mo no? Si Milal Oligo, si Diding Alohaminto rin naman. Si Beth No Sisak, naga-monitor man. Shout out lang kuno kay Ariel Casison. Thank you, Gid. Si Sir Oligo Malya.
Action Bray, liyog tamyaw kay Vanessa Mayo, Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa, panamyaw halin kay Milael Uligio. Salamat. Princess Chloe Bidlan, Action Bray, shout out lang na kay Torco Bidlan. Sa Hacienda Remedios naga-monitor gid kada gabi. George Gargasiran, Action Bray, amo na kabaskog ang kontraktor da. Torres Alex, Action Bray, monitor lang kami ni Mrs. ko sa Purok Laurel Mansilingan. Ella May Ledesma Carpina, good evening, Action Bray, God bless and more power to your program. Sige, balikan kong iban karon na. Oy, si Al Ramos Galio. Good PM, Action Bray, liyog ko tamyaw sa anak ko nga si Din Kuno, gakaon batchoy sa bowl, batchuyan sa highway, talisay, pirmi ga monitor sa imo nga programa. Salamat, good, stay safe, Action Bray. Sige, Action Arms, dali lang niya, no? Ariho, ang Dagdag, check na to ang balita abi sa probinsya sang Negros Occidental. Din mga banwa kang syudad nga duway gana mang pabakuna man. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balita alright, si Lilian Balagusa gapamati gid. Good evening, Sombray, pray gapamati with my daughter of PPS alums mo na. Ay, okay. Hi, hello. Tita, may gabi ini mo dira. Nel de Realista, Aksonbray, please greet lang family Sumagaysay. Realista, Catalonia, Padires, Pisio. Thanks, Aksonbray. Sige. Jean Hisulgon. Happy 70th birthday hinablos ko kay Rel Shane Panis Hisulgon. Araman si okay na basa ko na. Aha. Si Romel JP may gabi Aksonbray sa imo. Lapit naman eleksyon. Monitor lang sa Singapore. God bless. Ilameli Desma. Aksonbray ginataha ko si Atty. Noveros ang iya komento kay iya manak diretsyo. Gusto, awis na ko respeto ko da. Nakahambal siya sina kay hindi nila ya ma-experiensyahan ang pag-anto sa mga COVID patient sa facilities sa gobyerno. Kay mo pa hotel lang man ina sila ya mo. Mapa-private hospital tungod nga may kwarta sila. Bag-o abot isimpon ka lang sa may ara na unod na room. Imagine mo na, no? Kasakit, no? Kasakit gid pamatian kag magbasa ka mga komento nyo nga kasakit, no? Jinky Dialogdon, Aksonbray, pamati, kuno stay safe lang, please greet lang Mr. B-Boy Villasor kag sa mga family ko sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa tanan nga members ang EFC. From Salamat, from Singapore. Sige, dala ka mo, marilax-relax ko gamay lang ha, balik ko dugay 8:28. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination. Bakit kayo? Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Aksyon Firing Line. Antes kaksyon Marlon Hinabia, mga kaksyon, may ilang sa kay Talani na nagamonitor subong sa pamilya Bibik and Tayaktak family. Gamonitor man also Kanday Raul and Michelle. Dira sa may Purok Banawe, Barangay Villamonte, Gapamati, gid subong nga gabi. Halin kiti Talani. Salamat gid. Si nagamonitor man perti tuhod kanipis ang simento. Action Bray. Dira ko kudahan permi gabiyahe. Damo gidya nipis kaning semento. Si Sir Alex Montesa nagamonitor man. Jinke de Lagdon natamyaw niya si Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milan Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, Dennis Richard Tiboroma. Sige. Jocelyn Joan Cabales Goliman Araman nagamonitor sa sininga mga tinion mga kaaksyon. Panta this time section Marlon Hinobia sa sininga mga tinion aksyon Mar may gabi. Aksyon Baraya mayong gabi ang balita sa Bacolod City Hall na plastar na matamat ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang ang ining plano aksyon Baraya kun listahan sang mga local government units nga patalaan sang dugang additional COVID-19 vaccines ining Sinovac. Alabanigit nga ti kaina sang aga nagabot diri ang 16,800 vials nga equivalent man sa 16,800 doses sa Sinovac vaccines. Ang provincial government, Lawyer Action Bray nga masiguro nga ang banwa or syudad nga ginapadalaan sini majority Action Bray sa kanamuon sa ginapadala mausar gidla. May report nga nakalabot sa Capitol nga may mga LGU sa Subrao do nga tiway paniginhingadlan kay kwaon pa Action Bray ni Tumimbang or the Governor Paul Lacson ang listahan kundi na nga mga LGU sa may nubo pala nga turnout sa vaccination. Porti may arang sumbray nga ginpadala nga ginakabalakan nga basi mausik lang bla. Hindi magamit or hindi mausar pangod damo sang nagpangindi. Damo ang surprise ang way magamit. Kulang sila sa information drive. Ano sistema man? I don't know. Surprise damo sa mga balasihan mo ang ibante sa nga nabalaan nilang sumbray nga mo ng brand sang bakuna nag-atras or nagalang-alang. Proti hindi ka man nagsumbray silang nagadamo ang nagapahindi kundi ang katapos sa mga sumbray nagadamo ang luyag magpapaguna. Para sa unlike sa nagligad nga mga tinuig or nagligad nga bulan, ato sumbraya damo gito yung sumbraya nagadua-duha pa.
nakita mo siguro sa mga negrense nga damo na sa mga tao nga napakunahan nga wala masang dapat sa lain ng epekto. Amo na nga nagpalista man sila sa ila sa ringalan. Parang 68,800 akson na bray ihatag nila son nga adlaw kay mandi pwede ma-partner sa cold room. Expiration date maning nga pakunag so mo. Pero ibang nga mga LGUs baligin pangapay na sumpray si Dr. Tumimbang pangapay na ni Governor Bong Lacson. Sa istoryahon ang mga city or municipal health officer kung may ara padamo dira nagka-stock nga bakuna sila kung pwede ibalik lang diri sa provincial government ipadala na sumpray sa mga LGUs nga willing gidya grabe ang kampanya sa ring COVID-19 vaccination program. Ang kulol ba na may balaan sa nasyonal na karon kay di ba ginapangbawi na kag pangkwao na di sa aton or hindi na tadi padalaan kay pigaw nga ton turn out diti mabudlayan ta na karon mangayo liwat. Nagsumpray sang punto gin palayag na Attorney Refrando Diaz II kasi niya kita pwede ka magkapagusto lang supray nga mo nang katabo nga kundi mapakuna payan talaga kay may aras ang protocol nga nasunod sa DOH action na bray. Yes, correct na. Although ati donasyon na ning Sinovac, so possible ang sulihib lang sa gobyerno na sulakag hampal silang gaya ka po lang kaayo, aragi padalaan ka po, tapos nawaya man ginatipigan. Siguro, ang pagkaturok sa napakuna. Yari si Atty. Refrando Diaz. Also sa mga LGUs, we also talked to Dr. Tumimbang that there seems to be some reluctancy or hesitation sa iba nga mga LGUs na magpabakuna. So we also asked him to issue an order directing all MHO, CHO to return all vaccines na wala nila na usar because we will use it kung sinuya ang mahigana. We will transfer it to LGUs where vaccine is welcome. Biskan sa Barangay Kapitolyo, damo man din nag-ambal nga willing naman sila nga magpa-vaccine. Damo pa I think sa PPDO, PSWDO, nga gusto magpa-vaccine kag sa engineering office. We are giving a timeline nga after this time kung hindi nyo pag-usaron, hindi ka mo kumbinsido, we have to get back the vaccines so that we can use it properly. Ang mass vaccination diri sa may provincial capital, diri sa may Negros First Residences, nagaparayan aksyon na pra. Hindi, namo man nagayo sa provincial government mo, hindi lamang government employees o provincial capital employees, kundi empleyado ang sumbray nga under sa government agencies nga ila sa ring opisina are diri sa Bacolod City. Pareho sa bisang DILG, sang Bureau of Immigration, sa NBI, ti ila sa ring mga talatapan ng sumbray ara pada sa kilisang Capitol man, di nagasirugot atay pada sila na provincial capital employees. Amo na sila sumbray na pa-schedule nga magpaturok man sang pakuna. Sige. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Maulog Herboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Kinanglan sa mga LGUs daton dira komprehensibong information drive, information dissemination, pag-convince sa mga tao, encourage tanan-tanan, encouragement, agad magpabakuna ini sila. Action firing line. Las 8:48. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This portion is Christian Roa may gabi, araman naga-monitor si Barrio Garay, Sir Lihog lang sila Tamyaw, sila ni Urbano, Logarta, Biboy, Dodoy, Bongbong, naga-monitor bisan, naga-ML ba, perte ba. Si Tungburan Tuario, ginagreet man si Barangay Kapitan Tuario, no? Sang lalagsan na Castiliana, halin sa iya kag sa Billy RT Guards, nagapanguna diri Company Guards Tuario, Noel Palma, John Mark Sulweta, kag Alejandro Bogart alias Boy Mulases. Thank you gid sa pag-monitor, na? Sige. Alright. Erwin Dicatoria Gonzalez, salamat gid sa pag-monitor. Thank you gid. Romel JP, na nag-monitor man sa Singapore, lapit na kunong eleksyon na. Balikan kong iban karon na 8:49.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing,
kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Maayong gabi lang kay Sir Edgar and Dina Defensor dira sa Barangay Felisa, no? Damo kawatan Miss Bacolod, no? Nagligad to ginkawat ang bateri sang Amity, no? Ginkandaduhan na halaging kawat mangyapon, kaduhagid, ha? Sa may Felisa may kapangawat kun mga wire da kuryente da. Oo, namin ako madakpa na ihigot sa liog kay paguyod sa truck. Why na kita sang igo pangora sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side we have Action Nelmar Madera, Action JM Baikin, nga aton sini nga IT expert tonight. Upod man sa Action on Defensor. Standby karona sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid bag hilibati ta buwas sa mamagapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo